Sa number 4, may dugang naman ng mga kaso sang ASF sa Bacolod City ini sa barangay Bata kag sa barangay Granada. Nagdangat na sa 8 ka mga baboy sa Bacolod City ang nagpositibo sa African swine fever sunod sa City Veterinary Office. Nadugangan sang 3 ka kaso sang ASF sa syudad matapos nagpositibo sa mga balatian ang 2 ka mga baboy gikan sa barangay Bata samtang maisa naman sa barangay Granada. Base sa records ng CVO, 4 na ka mga barangay sa syudad ang may positibo nga kaso sang ASF. 2 ka baboy sa barangay Alihis kag 2 man sa barangay Takuling. Ang pinakauna nga na-report nga nagpositibo nga kaso sang ASF sini nga tuig. May isa pa gid ka baboy sa slaughterhouse nga nagpositibo man sa ASF. Tanan nga mga nasabit ka baboy nga nagpositibo sa ASF tigayo naman nga nagkalamatay. Ginahaylo sang CVO ang mga hog raisers nga pasangkaron ang ilang biosecurity measures kag i-report gilayon sa otoridad kung nagamasakit ang ilang mga baboy. Parayon man ang pag-disinfect ng CVO sa mga lugar nga miara na sang positibo nga kaso sang mga balatian agud mapahagan-hagan ang paglaptas sini.